Nagmoson ang kampo sang Ilonggo social media personality nga si Jeffrey K. Eric Celis nga ibasura sang korte ang kaso nga cyber libel nga ginfile sang National Bureau of Investigation o kun NBI batok sa iya kag kay Jay Sonza. Sa interview sang Bombo Radio kay Celis, iya ginpahayag nga nagpasa sila sang motion to quash information sa Pasay City Regional Trial Court kadungan sang pag-aproba sang korte sang bail application nila ni Sonza. Sunod kay Celis, ginsumite ang motion bangod sunod sa iya, sala ang kaso, may isu sang jurisdiksyon kag dapat nga personal ang nag-file sang kaso kag wala dapat ginpaagilang sa NBI. Pahayag sini, dapat nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nagpasaka sang kaso nga cyber libel sa baylo nga saluon sang NBI bangod indi man sila ang ginpatuhuyan sang komentaryo. Antes nagpiyansa sa kaso nga cyber libel, nag-surrender naman si Celis sa Regional Trial Court Branch 119 sa Pasay City kag nagpiyansa man sang 36,000 pesos bangod sa kaso nga unlawful use of means of publication. Matandaan nga sang Pebrero, sang ginpasaka sang NBI ang kaso nga unlawful publication kag cyber libel batok kanday Celis kag Sonza. Matapos na document sang NBI agents ang online post sang Enero 28 kag 29 nga ginaaligar nagpakita sang supposed CT scan report nga tupad sang mga laragway ni Marcos. Upod kami nga nagpiyansa kay gintagpapanaugan sang korte sang 10,000 nga piyansa. Kag may motion na gin-submit, motion to quash, ginapa wala na sang bisa ang impormasyon sa kaso. Kay una, isa ini ka sala nga kaso. Pangadua, issue sang jurisdiction. Kag pangatlo, ang dapat nag-file sang cyber libel personal. Hindi ini pwede nga isaluon o braon sang NBI kay hindi man silang intended party sang komentary patuhoy sa ikaayong lawas. Kung may man complainant sa cyber libel, should be Marcos Jr. himself, not the NBI. So we submitted the motion to quash information and from amon arrest order kay nagpiyansa na kami, lifted na. Pareho sa unlawful use of means of publication kag sa cyber libel, pareho na kami nga nakapiyansa ni Manong J. Si Jeffrey Celis, sang una nga interview, nagpayag si Celis sa Bombo Radio nga wala siya sang ginpagwa nga peke nga medical nga dokumento nga may detalye na hanungod sa kaimtangan sang presidente. Sunod sa iya, ang iya lamang ginpagwa among iya reaksyon base sa opisyal nga pahayag sang Malacañang nga na ospital si Marcos.